Sa Good Vibes, ginabulubanta 170 kilos nga blue marlin nadakop sa baybayon sang Sipalay City. Sa video nga ginpost ni Ray Gilhon, makita ang kabudlayan sang tatlo ka mga lalaki nga nagasakay sa bangka sa pagbutong pasaka sang malasugi ukon blue marlin nga ila nadakop pinaagi sa traditional nga pamaagi sa pagpangisda gamit ang hook ukon ang boya-boya sa baybayon sang Sipalay City. Daw matuwas pa ang bangka sa pagkarga nila sang isda sa kabug-at sini. Ginabulubanta sang Tourism Office sang Sipalay City nga yara sa 170 kilos ang kabug-aton sang isda. Ang nakadakop sang isda amo si John Mark Lumagbas sang Barangay 2 sang Sipalay nga active member sang Sipalay Anglers Club kag organizer sang Sipalay City Game Fishing Tournament. Gindayaw sang Tourism Office ang determinasyon kag pasensya ni John Mark para makakuha sang amo sini kadako nga isda. Para sa ila, nagapakita ini sang iya pangabudlay kag dedikasyon sa fishing kag sa bugana nga marine resources sang syudad. Ang fishing tournament ang isa sa mga premier sports tourism events sang Sipalay.